Bilang ko sudagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ng inakabuhi ng inbahin sang Provincial Jail, sa diin ang apat kapamusod sang pader ng inlulubgan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsos. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Agad na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga na mong tagparamati. Sa karun nga adlaw, padayunod naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagdigad, nagpanugid kay Judy ang yaama nga may tinago usad ako nung dako nga kwarta sa kabinet. Kagang amo nga kwarta, ibakal nila sa balay. Gani, nagplano si Judy nga sugiran si Eric bahin sa ginsugid sang ama niya sa iya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ay amo gali, may nasupot gali nga kwartang imo ama para ibakal nila sang balay? Oo. Kag nabatian ko nga ma-withdraw siya sang kwarta sa bangko. Kag pati ang kwarta niya sa kabinet, gintipon man niya. Amo gali. Di ano lang galing gastuhon ta kung gamito nilang ila kwarta? Rick, kawaton ko na lang ang kwarta kag alahas ah. Ha? Kawaton mo na? Oo. Kawaton ko na lang ang mga alahas kag kwarta. Pagkatapos, mahalin na lang ko ah. Ate, sige, sige Jud. Batay na, kagugali. May ihatag ko karun si mo sa gabi. Eric, anong ihatag mo sa akon? Oh, arinaw, rugby ni. Ah? Ano nga rugby? Rugby na. Bulong na ah, para nga hindi ka makabatsyag sang katlok. Kag daso nagapagsi ka pa, kag nagaalam ka pa. Matuod? Oo. Amo nang gamiton mo para matuman ang atong plano, kag magalong ka gida. Oo ah. Natapos na yung plano ko. Medyo madulom-dulom na. Ang buhaton mo niyo, simutan mo nga simutan, ha? Amo lang ang buhaton mo. Kaya kung magbati na gani sa imo, amo na
makabatsyag na dahil sa kaisog sa buot. Kaya siyempre, mapos mo nga makuha ang kwarta nila kag alahas. Ati, huo ah. Paminsaro mo gada nga naghahulat ko si mo. Hindi ka magpakulba, kaya ari lang ko sa likod mo. Eric, ginasalig ko balang tanan sa imo. Oo ah, salig lang sa akon. Basta, saligan ko nga makawat mo ginang kwarta nila kag alahas ha. Oo ah, huo Eric. Ina, samta nagkailis si ma'am, nakita ko nga ginbutang niya ang yabis ang aparador sa may lamesa. Kag natabunan ato sang ginggamit niya nga tuwalya. Kag dason, ginsugo niya ako nga ang tuwalya, kuhaon ko kag ihalay sa guha, kay basa ini. Kag ang ginhimo ko, pagkuha ko sang tuwalya, gindala ko sa pagkuha ang yabi. Kag-ari na ini subo sa akon. Wow! Ito ginaswerte, gid ko ah. Kag-ari, nasulod ko naman ang ako mga bayo sa maleta. Kung ano gid man, hakwaton ko na lang ini kag mapadulong sa terminal sang bus ah. Mapauli, kuya dayon sa amon. Kagdason, papason ko lang si Eric sa akon. Kag sa wala pa ako makalin, sunugon ko ang balay. Sa sina, hindi ako mapasibangdan nga may labot sa natabo. Buambot ah. Tuwa lagi ko yung makabatsyag sa kahadlok ang madakpan mo. Ambot ko nga ah. Husto git si Eric, my darling. Wala ako nagabatsyag sa kahadlok ang madakpan. Kay man, ginsimutan ko todo ang rugby. Gusto ko nga makatulog na sa mahamuok ang mag-asawa. Agod nga mahapos lang ang akong pagkawat sang kwarta nila kagalahas. Kag si Mrs., wala pa makamutik nga wala na sa iyang yabi. Abi niya siguro, ara lang ini sa bulsa niya. Wala siya makahibalo nga ari na sa akon ang yabi. Wala gid siya makahibalo. Pagyapon makatext sa akong si Judy Hau. Tapos hindi na ako makahulat. Nanong natigayo niya nga makawat ang kwarta sa kabinet nga ginabutangan sang amo niya? Kung makuha na niya ang kwarta sang amo niya, mahatag niya sa akon, mangindulaan ko iya. Manago, anay ko iya sa ibang nga lugar. Siyag kuya sang kalipay, haw? Pangod bala kay natulugan ang ginabantayan ko? Wala. Kinpatay na nilang mga suga sa ila kwarto.
Habang wala kaso ah. Kabisado ko man ang tanan niya bayan sang ilang ahulot. Ay, ah, kalain ba? No, makadlaw na lang ko yung makadlaw ah. Oh, hala. Ano ni man? Do sumay nagasugo gid sa akon. Nabuhaton ang gusto ko nga buhaton. Mao, nasadyaan gid ko ba? Kasadya gid. Oh, wala. May nagbukas ang puwerta? Uy, nagwa si Mrs. Oh. Ah, nakahibalo na ko ah. Makadto na siya sa CR mo. Ate, mas maayo? O ato, nagsulod na siya sa CR? Karon, kuhaon ko ng akong ginatago nga balakol. Tungod nakasimot sang rugby si Judy, wala siya makabatyag sang kahadlok sa pagtuman sang ginasugo sa iya ni Eric. Sa pagpadayon ko pagid. Na, ari na, ari na. Nakuha ko ng inuglampos ko sa iya. Piho gid nga mabuka gid ang ulo niya sini. Ari, ihanda ko nga dahan. Wala. Ara na si Mrs. Oh. Nagwa na siya sa CR. Wala siya makahibalo nga nagapisto na ako diri sa gwa sang puerta. Ari na siya. Karon, lampusan ko siya. Di man, kundi tumbas siya. Ara, natumbas siya. Uy, wala gani siya makakita sa akon mo. Hala, wala na siya nagahulag. Patay na siya. Uy, patay na siya. Oh, ara, nagdugo gid ang ulo niya. Oh, naglitig gid ang ulo niya ba? Anay ka bala, kinanglan nga patyon kuman ang bana niya. Kay base bala kun pangitaon niya ini karon haw. Kag mabuking ko. Ha, kag nakahibalo ko kung anong ilampos ko sa bana niya. Lampusan ko siya sang dambil. Inang ginaalsa-alsa niya kung aga. Sa tion nga ini, patod nga nagakatulog siya sa mahamuok. Kadtuan ko siya sa kwarto niya. Ako sa sulod. Oh, wala makabatyag ang iyang bana ho. Nga ari na ako sa sulod. Mahamuok pang iyang pagtulog. Wala siya makahibalo nga tigbak ng asawa niya. Uy, ara ang dambil butang sigado. Puloton ko na. Ari, bau. Kamugat ba? Ari na. Ara, arang bana ho. Nagangangangangang pa siya ho samta nagatulog. Palapitan ko. Ari siya. Ari siya. Karon, lampusan ko ang babaya. Ari na. Isa pa. Isa pa kalampus sa ulo. Tikman. Nan, ara na. Uy, wala na siya nagahulag. Tikman, patay man siya gali. Karon, kuhaon kong asawa niya sa banyo. Kagdalon ko diri sa kwarto nila.
Para nga duha na sila ang ginpatay ko. Kabugat sa ama ko ba? Pero kinanglagi nga madala ko siya sa kwarto nila. Pagkatapos, may buhaton ko mo. Magkibot gini sila mo. Kag si Eric, patod nga mabilib siya sa akon. Ginpahuli ko ng duha ka bangkay. Kakaroon, manaog na ko ah. Kuhaon kong gasolina nga ginhanda ko ng adaan. Kasunugon kong balay nila nga ini mo. Apang sa wala pa, panguhaon ko sa kabinet ang kwarta nila kag mga alahas. Kuhaon ko to tanan niya. Wala. Wala. Nag-ugayong panglalaki, ho? Buhi ka pagali, ha? Buhi pagaling bana ni Mrs., ho? Buhi ka pa? Ari imo ay. Kailampusan ko ikaw sang lampshade na human sa salsalon ang kalaptan. Ari, aring lampshade. Karon, ilampus ko ini sa iya. Ari! Ti man! Ara, wala siya makaugayong. Bugto ng liog sang pato. Karon, kuhaon ko ng kwarta kagalahas ah. Siputon ko to ya. Ang tanan-tanan ged, isulod ko sa akon malita. Bilang ko sa dagat na apoy, makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Magabihan sa dagitin niyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang surat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panutuntunan Provincial Jail sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio Bombo.